Mayong nga po, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa Isla Sang Negros ang amo ni kadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa among website www.digicastnegros.com. Kag sarama kayo malantaw sa kay Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwas ang Ilog. Kagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Sa ikasyam nga semana, bilis ang krudo kag gasolina magasaka na naman. Ferdinand Marcos Jr. kag Mayor Sara Duterte nagkitaay sa Cebu. Para kay Lady Caravan, ginpatigayon sa Negros Occidental. Duha patay, duha pilason sa mahulog ang minibus sa San Carlos City. Kag sa Good Vibes, isa ka syudad sa Negros Occidental, tinuig na nga gina-practice nga wala nagagamit sa plastic. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, siyudad sang La Carlota ang nagaduso sa paggamit sang renewable energy. Alkalde sang siyudad ang ginapabugalman ng installation sang solar power grid tie system nga ginalauman makapanubo sa balayran sang kuryente. May report si Nico Delfin. Itang una nga LGU sa bilog nga province to produce power. Antes pa man nag-pandemic, madamo na nga mga panimalay kag bisan mga commercial establishment ang nagagamit sang solar power. Halin sa mga solar floodlights nga sarang makapasanag sang garden kag mga dalan hasta sa mga dalagko nga mga solar panel nga nagahatag kasanag sa mga high-rise building. Kasubong na lamang sang siyudad sang La Carlota nga nagtukod sang 2 million pesos nga solar panel setup sa atop lang sang city gym. Nagapati si Mayor Rex Halandoon nga ang paggamit sang solar installation ang makabulig para makakinot ang syudad sa bulanan nga balayran sa kuryente sa madason nga 4 ka tuig. Sini nga metro more or less mga 52,000 a month na siya, no? So may solar installation dire more or less ma-produce sa mga 30,000 a month. So mga 22 na may expect ko ang iyang electric bill a month. Ang 25 kilowatt peak grid tie system ang sarang makahatag sang electrical power sa duha ka mga regional trial courts nga yara sa gym. Bangod grid tie system, ang syudad ang sarang man makabaligya sang excess power nga ma-generate sini kun weekend sa local power distributor. So less gid gyapon ang amon kay magabaligya kami kun weekend, less pang gamit namon kun weekdays, no? Sa kay ma-produce sa power. Tuno sa negosyante nga si Paul Dingkong, ang solar panel setup ang may minimum capacity nga maka-generate sang 100,000 watts per day nga sarang man makahatag sang electrical power sa isa ka gatos nga mga balay nga may 1,000 watts nga daily consumption. Ang downside sang off-grid, it would cost you much, no? The battery alone is around 40 to 50% cost of the total project. Ang downside naman sa on-grid is that kung mag-brownout out siya, brownout ka man. Nagtaas siya, not even, maski wala pandemic, hinay taas ang awareness levels ng tao regarding sa renewable. Number one, kasi kamahal na maging sa kuryente. Sa paginunanon sang alkalde sa mga lokal nga opisyales kag mga barangay captains, iyaman ginduso ang pagdugang sang solar power setup sa merkado sang syudad. But then the solar installation will last up to more or less maximum yung 25 years. So more or less may mga 20 years kung nga libre na after getting the one. But then after that, this is start of the investment. Next year may invest naman ko. Nagalaw mga alkalde nga sa madason nga tinuig, mangin isa ka Green City ang La Carlota pinaagiman sa paggamit sang renewable energy. Ginahaylo sang alkalde upod sa pilapa ka mga environmentalist ang pilapa ka mga lideres ng probinsya nga mag-invest sa renewable energy. Iniagod man mapangapinan ng palibot kag makakinot sang pondo. Ini magluwas lang kung mas tuyo nila nga magasto kada bulan. Ako si Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa number 9, mga patso sa probinsya nga matamat na karon nga nangin masako samtang nagahilapit ang Pista Binatay.
Sa Silay City Public Cemetery, masako ng pagpanglimpyo sa mga lulubngan, bisan pa ang mga nagapakaayo. Sunod sa kay Mark Postrado nga nagatanyag sang iya nga serbisyo sa pagpaminta sa mga lulubngan, sang Domingo sila nagsugod bisita sa patio. Wala sang pagbago sunod sa iya sa ilang pagpanukot. Ehemplo, dala sang pagpangiskis kag pinta, 500 pesos. Nagalaom sila nga makaganar karon nga tigkalalag. Wala labot sa pagpanglimpyo. May mga nagahalad man sang bulak kag nagasindi sang kandila sa ilang mga minatay temprano pa. Sunod sa kay Janine Espera, karon nga may pandemic kag hindi sarang magkumpiyansa sa pagdagsa sang tawo. Mas maayo na sunod sa iya nga subong pa lang magbisita na sa mga minatay para malikawan ang virus. Sa public cemetery naman sa Talisay City, matawhay magluwas na lamang sang tigpila ka mga nagapanglimpyo sa mga lulubngan sang ilang mga minatay. May pandemya, kasi bala maghinawa-hawa, tabalahaw kag magdamo naman ang kwan. COVID, imbes nga magchutay, madamo naman bala mag-apot sa tiyon sa sindihanay na. Tiyan mo na nga temprano na lang. Oo nga. Damo na? Okay man mama, madua pa lang ni ka customer mo na ano. Duwa ka customer. Oo. So, ano ka nagsugod? Isang mga alas 8 kami din nagkadto ma'am. Subong lang adlaw? Oo. Agapon na rin mga midi ma'am. Kagapon. Oo. Ti isang nagliligan nga pandemya mo amo man no kung daw galaom ka nga mas mayo-ayo subong kita. Isang liga nga pandemya ma'am, why ko ka ano di sa patio ma'am. Ka paminta. Sa number 8, duha patay, lakip na menor de edad, kag duha man pilason, sang matumba ang ila ginasakyan nga bus. Dead on the spot ang 12 anyos nga babayi, matapos ini mahulog kag mapilpilan sang matumba ang ila ginasakyan nga bus kahapon sa kilid sang dalan sa Barangay Rizal sa San Carlos City. Sa ospital naman napatay ang isa pa ka pasahero nga si John Jucher Segurado. Sa report ng San Carlos sa PNP, samtang nagapadulhog ang bus, hinali na lang nadulaan sang preno ang bus sunod sa driver kabangdan nga natumba ini sa kilid sang dalan. Magluwas sa duha nga napatay, duha pa ka mga pasahero ang pilason. Yara karon sa custody sa San Carlos PNP ang driver sang bus. Sa number 7, PNP Region 6 nagapandam sa publiko batok sa peke nga RT-PCR test result. Ginapandaman karon sa PNP sa Region 6 ang mga travelers ilabi na ang mga magasulod sa Western Visayas. Lakip na ang Negros Occidental kag Bacolod nga mag-andam batok sa mga fake RT-PCR test results bangod sa nga sarang sila makasuhan. Sunod sa kay PRO6 spokesperson Lieutenant Colonel Arnel Solis, kinahanglan nga isiguro gid ang sa mga pasahero nga ang ila kuhaan sa ilang mga RT-PCR test ang isa ka lehitimo nga institusyon para hindi mabiktima sang fake swab test. Ginapandaman man ni Solis nga likawan ang mga pasahero ang mga persona nga nagatanyag sa negative RT-PCR result bisan wala sang swab test bangod peke ini. Sanang makasuhan ang traveler sunod sa kay Solis nga maga-usar sang peke nga swab result. Magluwas sa mga travelers, ilaman lagson ang mga institusyon nga nagaubra sang peke nga RT-PCR result kag sila ang kasuhan man sang kapulisan. Sa number 6, nagapabilin nga masobra 1,000 ka mga voter applicants ang nagapila sa naulihi nga inadlaw sa COMELEC voters registration sa COMELEC Bacolod. Ginatun-an man sa COMELEC Bacolod ang pagdugang ma-accommodate nila nga applicants. Kaagahon pa lang masobra na 1,000 ang mga voter applicants nga nagpila sa GWA sa University of St. LaSalle Coliseum para sa ulihi nga semana sang COMELEC voters registration sa Bacolod. Halos wala sang kinalain ang sitwasyon antes pa man gin-extend ang registration. Gani ginalauman na sa pamunuan sang COMELEC Bacolod nga posible magdagsa pa ang numero sa mga nagapila sa natalana nga deadline sa Oktubre 30, Sabado. Suno kay Attorney Catherina Trinio Canya, wala na sang extension pero posible nga magadugang sila sa ma-accommodate nga voter applicants sa masunod nga inadlaw. As of July 2021, may yara na sang 302,000 registered voters ang Bacolod. After the assessing B, kung pwede kita maka-add numbers tomorrow, ma-add kita, depende lang gid sa today nga aton nga statistics naton for registration naton. Ma-add ka mo
queuing numbers for the regular. Oo, kahit di ko makita naton medyo matauhay. Pag madasig kiti may mga ang ilang apulungkuan, may mga armchairs na ginagamit naton. So samtang nagahulat sila sa ilang nga turn bala sa ila pila gamatamat na sila fill up sang forma. So kung gamatamat sila fill up sang forma, mas madasig ang aton nga process. Sa number 5, Ferdinand Marcos Jr. kag Mayor Sara Duterte nagkitaay sa Cebu. Sa iyang Facebook page, ginsiling ni Davao City Mayor Sara Duterte nga nagkitaay sila ni presidential aspirant kag anay Senador Ferdinand Marcos Jr. sa Cebu sa birthday celebration sa misis ni House Majority Leader Martin Romualdez. Araman sa Cebu si Marcos kag nakigsapol sa kay Cebu Governor Gwen Garcia. Sa page naman ni Cebu Governor Gwen Garcia, iya nga gin-share ang video sa Sugbo News nga nagapakita ang opdanay sila nga tatlo kag may bayaway sang kamot nga natabo. Pero sa interview sa kay Mayor Duterte, iya ginatag nga sila nga duha ni Marcos ang nagbayaw sang kamot sang gobernador bilang pag-endorso sa iya liwat nga pagpapili. Last night, when you raised, was it you who raised the hand of the governor or the governor raised your hand? No. It was former Senator Marcos and me raising the hand of Governor Gwen, supporting her candidacy for governor of the island province of Cebu. Apa. Sa number 4, 500 ka mga salakyan, lakip na mga tricycad kag motorsiklo ang nagbuylog sa para kay Lenny Pink Caravan sang Sabado sa Bacolod City. Ang caravan nga naggikan sa Talisay City ang naglibot sa mga mayor nga dalanon sang Bacolod kag nagtapo sa South Capitol Road. Mga naggikan sa sur nga bahin sang probinsya naman ang naghulat kag nagupod sa caravan gikan sa Dalan Araneta. May mga drum beaters, bisan pa mascara dancers. Nagduag sang pink ang kolor ni VP Lenny ang mga dekorasyon sa among nga caravan. Bisan pa gani ang gindonate nga pandesal kag photo Pink Man. Sunod sa Laban Lenny Negros Occidental, ang organizer, ang karavana nagpakita sa suporta para kay Vice Presidente Leni Robredo nga magapapili bilang presidente sa 2022 elections. Sunod kay Attorney Pinky Mirano Ocampo, ang spokesperson, may mga nagtambong nga gikan pa sa Sipalay, Kawayan, Manapla, Ibi Magalona, kag Cadiz. May kasubong nga mga caravan man nga ginsakdag sa iban nga mga probinsya kag syudad sa pungsod. Bagay nga ginpasalamatan ni Robredo. Mga private individuals wala ni sila mga political agenda di tanan nga nagkadto di wala ni sila gin pangbayaran to join us today, wala kami free meals, free gas or whatever, wala gid na nagkadto lang gid sila voluntarily subong adlaw. Sa number 3, amat-amat na karoon ng pagnubos ng active COVID-19 cases sa Negros Occidental nga yara sa 3,600. Mga halos duha ka semana ang nagligad basobra sa 4,400 ang active COVID-19 cases. Pero bisan pasunod sa kay Governor Eugenio Jose Lacson, dapat magbulog ang tanan para mapamatukan ang paglaptas ng COVID-19 cases sa probinsya. Sa weekend, 65 ang na-record na patay bangod sang virus. Sa record sa Provincial Incident Management Team, 38 ang na-report patay sang Sabado, 27 naman sang Domingo. Patag sang gobernador, ang na-report COVID-related deaths cumulative. Botsilingon, nagatingob. Inibangod antes pa man madeklarar nga COVID-19 death, ini ang may ginasunod man nga protocol gikan sa DOH. Samtang nag-abot na ang anom ka mga negative pressure ambulance nga ginbakal sa probinsya. Sa negative pressure ambulance, nagakasayuran nga ang pasyente nga infected sa COVID-19. Ang gina-isolate agud tumalikawan ang paglaptas ng virus gikan sa pasyente sa katapos ang medical team nga yara sa ambulance. Suno kay Lacson, ini ang pagagamiton sa 911 quick response sa Silay, Cadiz, Valladolid, La Carlota kag Kabangkalan. These ambulance are ready for up to severe cases of COVID-19. Specifically for severe cases of COVID, the patient will be placed inside while we travel them to the hospital. You know, we are saving lives here, so we cannot consider the cost anymore, because this is really to save lives.
number 2, paghatag sang pribilehiyo para sa mga fully vaccinated individual hindi mandatory. Pero sunod sa Bacolod Emergency Operations Center, diretso naman sa mga establishmento komersyal ang pagpatuman sini agud mapangapinan ang publiko batok sa COVID-19. Ang detalye sa report ni Nico Delfin. Ginakalipay karon sang pamunuan sang Bacolod Emergency Operations Center nga may pila na ka mga establishment nga nagahatag sang incentives kag iban pa nga pribilehiyo sa mga fully vaccinated. Kabahin diring pagdalana sang dine-in area sang tagdumalahan sa mga restaurant para sa ilang mga customer nga fully vaccinated. Pero ginklaro ni Dr. Chris Sorongon, Deputy for Medical Data and Analysis, nga ini ang hindi mandatory kag diretso man ini sang tagdumalahan sa mga kalan-an. So, depende na yan sa establishmento. Kung nakita nilang merito silang rekomendasyon, we appreciate it. But it is not mandatory, it's only recommendatory. Ginapasalamatan man sang AOC ang katapo sang Hotel and Restaurant Association of Negros Occidental sa paghatag suporta sa syudad agud man mainganyong publiko nga magpabakuna kontra COVID-19. Ang mga fully vaccinated ang wala na gina-require sang RT-PCR test sa ila pagbiyahe. Kabahin sa ginihimo nga tikang agud mapahalugman ang travel restriction sa pungsod. Ang ilan na prerogative na nasa mga establishmento kung ila i-encourage ang mga fully vaccinated mula mga dine-in. Ang mga unvaccinated mabutang sila sa lugar sa gwa nga open air. So that's their prerogative, that's their marketing strategy. But as far as the city is concerned, we are recommending nga tanan nga pumuluyo mabakunahan, particularly ang isa pa nga strategiya nga ginimplementar ni Mayor Bing amo ang paghatag sang fully vaccinated seal sa mga establishmento nga tanan nilang empleyado fully vaccinated na. Sandig sa records ng Department of Health 6, masobra na sa 54% ang nabakunahan sa Bacolod ukon masobra sa 162,000 na ang fully vaccinated. Nico Delfin para sa DigiCast Negros. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Sa ikasyam nga semana, may pagsaka na naman liwat sa presyo sa produkto petrolyo. Mga drivers ng jeep ng tricycle, nagabatsyag na. Ma-report si Marcian Muyko. 21 na katuig nga nagabiyahe sang jeep si Dems Taganaw. 2 ka bulan lang ang nagligad, 700 pesos ang ginatugong niya nga krudo sa isa ka adlaw. Sa karon, nagadalaga na sa 900 ang iya pang krudo bangod sang sunod-sunod nga saka sa bilis ang gatong. Gatas pa na tanay kag bugas da tanay madugang ti miserable ang mabuhin sa amon. Sa buwas, may panibag-o na naman nga pagsaka. Piso kag 15 sentimos sa kada litro sang gasolina, samtang 45 sentimos naman ang imahal sa kada litro sang diesel. Ini ang ikasyam na nga semana nga nagasaka ang presyo sang gasolina kag krudo. Gani bugat na ini pati sa iban pa nga mga driver. Ilabi na sa tunga sang pandemya. Ati ang plite amo mangyapon pulo malang ting gasolina. Kataas ki kayo mga 70 na ni sa ho. Mapirdig kami sa biyayay di. Ang plite mangyapon sa gasolina sa sana. Ang finansya mo na nagamay na gid. Kung sumahaw nung manin sa pagbukas ng tuig, nagdadalaga na sa masobra 20 pesos ang saka sa kada litro ng gasolina, kag masobra 18 pesos naman ang sa kada litro ng krudo. Bangod sa padayon nga pagsaka sang presyo sang produkto petrolyo, ang Department of Energy nagilo na sa mga oil companies nga magpatuman sang discount para sa mga motorista. Ginatunan man sang DOE ang pagsuspend sang pagpatuman sang excise tax para sa presyo sang gatong, kasubong ang pag-amyenda sang oil deregulation law. Ini agod maligawan ang mangin malala pa nga epekto sa padayon nga pagsaka sang presyo sang gasolina kag krudo. Marcian Muyko para sa DigiCast Negros. Sa Good Vibes, nakahibalo bala kamo nga may syudad sa Negros Occidental nga nagadumili sa ilang mga vendors nga maggamit sang plastic bags aton tukibon kung paano bala nila ini ginapatuman sa ilang nga merkado. May report si Romeo Supaldo. Nakahibalo kamo bala nga diri sa San Carlos City nga public market. Wala na ginaalaw ang paggamit sa plastic sa mga baligyan sang isda, sang baboy, sang utan, pati na sa ilang mga kalanaan. Natawanta. Kung magsiling ka nga merkado, mabuday dulaon ng plastic pero naging posible ini diri sa San Carlos City.
Kung nagbakal ka sang isda, papel ang ginagamit nga pangputo sa isda. Sunod sa mga market vendors, sang una dahon ka saging o galing, nagaka-out of stock. Kung newspaper naman, tuman ka nipis kag nagakawasak. Ganyang ini nga brown paper ang ila ginagamit. Pero na saging. Meron katong kuan, katong Wala man. katong Oh, kawadaan. periodiko man yan ipis, nabutangan na mo tog dahon sa binunga. Mao to siya. Ah. Naabot na ning mga baga nga papel, wala na mi gagamit og dahon. Nagsugod lang inikulo sa pa-contest ang syudad para mahaylo sadto ang mga vendors nga likawan na ang paggamit sa plastic kag nanging kabahay na inis ang ila nga pangginawi. 2014, ginpasar sa konseho ang ining ordinansa kag padayon nga gina-practice. Kutob sa mga commercial establishments, fast food outlets kag vendors sa merkado, ang hindi pwede makagamit sa plastic cellophane kag sando bags bilang packaging materials. Ang first prize, may premium nga TV. Second prize, player, DVD. Ang third prize, electric pan, stand pan. Tino ka mong first prize. Mo to nangisog gyud mi, nanlibasog gyud mi nga mudaog mi kay kada adlaw man sila nag-observe. Pati ang mga utan sa papel man ang ini nga mga kalamunding nabutang na nga daan sa papel. Ang kada masugatan mo nga nagapanindahan, net ang bitbit o kun eco bag. Sa meat section naman sa merkado, papel man ang ginaputos sa karne. Pagkatapos putos sa papel, may ginabugdot na ang customer nga eco bag nga iya ginabalon. Ininaabi ang kinangda nila sa pagpanindahan. Aga balo na kamudaan ma'am sang bag, ma'am. May eco bag na kamudaan. Nakaharap na eco bag. Yari lang ka. Ay wala kay dalan. Mamay nit bakbakal ka na. Kag sa mga karinderya, naanad na sila nga wala nagagamit sa plastic sa pag-take out. Ang ini nga babae nga amo na abtan, may dala nga kaugalingon nga balunan. Tasugod ko no na maguhan man sila. Pero sa dalayon, kinaangda na nila nga magbitbit sang balunan para mag-take out. Mas matilo pa gani kuno ang ini nga panggawi. Limpyo po kung magdalami ka mo ang balunan. Mas limpyo, mas sure ka nga tinlo ang balutangan, mas limpyo. Nahangpan man sa mga vendors nga ang initanan ng mga sakripisyo ang para man sa gihapon sa ila para mapahagan-hagan ang basura kag ang pagkabarado sa mga kanal tugas ang plastic. Ang ila ato gud ang hugaw ba ang plastic masulod sa imbornal. Mo naman to'y sinugdanan nga mo stack up. Mabaha. Muna nga papel na gyud. Isa ini sa mga rason kung nga ginbansagan ang San Carlos City bilang soaring green city of opportunities. Bar, pagkakita ko pa lang yung sitwasyon sa ilang market, masiling ko yung ako na kung naging possible sa San Carlos City, pwede gid sa tanan ng LGU. May ano nakadugay? Kaya ginapatuman. 2014, so mga 6-7 years. Dugay na, no? Ang lawig na. May nakaistera mo ko Blessing Carlos. Huwag gamay ba ko to? Wala na kuya kaabot sina. Pero grabe, no? Ang disiplina. Kag makita mo, Barb, tungod sina ng mula galamot sa kilay ng merkado, tinlo. Mga best practices, Roming. Pwede gid masunod ng iba ng LGU. Pero sila lang, Ming. Ang gapon. So far, pag hindi ko Barb sa San Carlos City, gid nga patuman gid sina ya. Ordinance. Oo. Kaga po yan itong mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.